Bacolod southbound drivers nagalaom nga pakigsapol kaupod sang bitaw kag TMU agud may istoryahan ang ila hingyo sa bag-o nga ruta. Yaring balita nga aton gintutukan. Nagpabutyag sang madamo nga untat biyahe ang mga driver sang jeep nga may ruta punta Taytay, magsungay singkang airport, tangob kag talok sa pagpatuman sang no-loading policy sa downtown area sa Bacolod City. Ang amon nga obligasyon para sa Bindors Plaza ginhimo namon, sobra pa ang natabo sa amon sa Bindors Plaza. Liweg sa maini, nga ibalik na sa plaza kag untaton ang pagpangdakop sa anay loading areas. Nga ginamend naman nila ang instructions sang Saturday nga hindi na dire magpasaka dito pa katon. Malapit sa kalibo ka driver kag operators ang naapektuhan sang bago nga sistema. Malapit sin ka mga driver sa tangob ang nagapanghakroy sa kapinduha ka kilometro nga libuton sa bago nga ruta, kaangay man sa mga driver sang Talok Bago. Okay, gin konsidera mo malibot mi sayala. Pero di na kami kay 2 kilometers na mo. Tapos malibre pag sakay. Malibre pag sakay, hindi naman aguro insakto. Papanaog mo may magsakay, dakpon ka. Di, ang pasahero nga masakay, 15 pesos ang bayad pa sumag, ang ticket namon 200. Ano man lang nang amon kitaon man. Nagalao mga grupo may istoryahan ang ila hingyo upod ng City Council, bitaw kag TMU. Upod si Reynald Castillo, Adrian Prietos. 1 Western Visayas.